KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika 20 ng adlaw or petsa sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Daw late kita bangod sa sining story nga natabo sa nabukid nga bahin sang syudad sang Sinai ining enkwentro sang mga ginaligar katapo sang New People's Army kag mga hubon sang tropa sang militar sa idalom sang Philippine Army. Karon dugay-dugay may progress report kita direkta gikan didto sa encounter site. We have action na Brian Morden on standby sa pila ka mga balita sini dugay-dugay na sa mga kaaksyon tas di lang ang ato sini nga pagpamati samtang iban sini nakapanyaga na. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige karon dugay-dugay updan kita sa mga report sa aton sining mga action reporters. Ipadala lang mga mensahe niyo kag i-like kag i-share ang aton sining programs kay tingwaan ta ina karon dugay-dugay nga pangbasahon samtang sa ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Yara lang si COVID-19 di ta pagkalipatan ha. Ara lang sa gapasalipod kag nagapangita sang tsansa nga makatapik sa tawo, no? Social distancing, face mask kag face shield lamang kung yara kita sa gwa sang aton sining puluyan. Pero kung yara lang kita sa puluyan, why gid man dapat i-face mask kag i-face shield kag i-social distancing dating iban siling niya daw hindi amuhaw. Pero tumanon talang ang mga health protocol, especially kung yara kita sa gwa sa aton sining puluyan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, nagapangamusta kita kag sa bugos nga riyon sais. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga magainop danaya. Tubtob kita sa takna launa imedya sa pagdulong sang mga balita. Sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta sa aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa COVID attack rate sang Negros Occidental, pinakamanubo sa Western Visayas. Gobernador Lacson nagpanugyan nga hindi magsaliga kag ipatuman sa gihapon ng health kag safety protocols. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon, isa ka gatos ka mga individual sa merkado sang Barangay Estiferia target nga mabakunahan sa patigayunon nga mobile vaccination sining nga hapon. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa dugang 8 ka mga kapulisan sa syudad sang Bacolod kag 136 ka mga pamilya
nila sini na bakunahan sang AstraZeneca, ti mayo maning indikasyon na. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, pinaka-latest nga inkwentro sa Dakbanwa sang Silay kung sa din patay dring isa ka miyembro sang Philippine Army kag duha ang ginaligar nga miyembro sang New People's Army. Bali tatlong nagkalamatay sa sining inkwentro kag clearing operations nagapadayon sa encounter site. Sa patrol nga balita ni aksyon na Eden Abuso dugang nga sweldo sang sugar workers kag pagpauntat sang quarry operations sa syudad sang Sinai ginapanawagan sang NFSW KMP Negros. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni aksyon na Roger Gotib, 40 anyos nga preso nga may kaso nga homicide ginreleaso matapos nga na-dismiss kunong iya sining kaso. Samtang sa balita nasyonal, masubra 5.3 milyones ka mga estudyante naka-enroll na. Dumayo. Samtang fully vaccinated nga mga manunodlo pagpilion para sa 2022 elections. Kag Senador Drilono ginaingganyo si Anay DBM Procurement Head Lao nga magbuyagyag sang mga anomalya sa idalom sang Department of Health ay marusadya maning DOH no. Grabing pagpangapi ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sa naging pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige. Ginaknalit siya ng aton sining mga kaksyon. I-like lang kag-share ang aton sining program. I-like lang kag-share plus ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon ta karon pag may time dari sa aton sining pangalagad plus ang aton sining mga kaksyon via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome dari sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Friday, August 20, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 25 kag 3, liwat 25 and 3. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. ISO certified. Ayos. Sige, mabasa tanay sa mga mensahe kag mga greetings ninyo ha. Lantaon tadi anayo. Sakay DC May Tadia Imbahador. May lang pagpamati DC May Tadia Imbahador. Kay Richard Tang. So, Rain Galangan sa Kandal. May lang pagpamati sa Rain. Sa kay Connie Laparan, Gian Resisyo, kag 11 pa kaiban. Di ko na makita. Sorry, Gid, no? Thank you, Gid. Novi Magapan. Salamat, Gid. Lunila Tarosan. Moyek Shaton, kay Ani Calderon. Wow. Si Ma'am Ani, ara siya monitor, no? Si Joji Abuela, no? Si Noel Hitsanova, Niel Brian Balues, si Ronald Tolosa Armones, may lang pagpamati, no? Jolibert Natividad Paulite, sa kay Rez Marfil Espanyola, Alexis Vivero Loreco, kay Hel Javier, Milo Soberano, thank you, Gid, kay Maria Claresa Kalipong Tabige, no? May lang pag-monitor, Maria Claresa Kalipong Tabige. Kag Desiree Plaida,
Jimmy Oliveros Latido, sa kay Chrisman Gray Balgona, kagawad Imbong Jocampo, si Earl Andre Sardinia. May lang pag-monitor. Kag kay Ronald Tolosa Armones, Ronald Tolosa Armones, salamat gid. Resmar Fel Española naman siya, no? And Rochelle Folhincio Susana, Carlo Hipaya, kag Joshua Christopher Belas. May lang pag-monitor. Joshua Christopher Belas. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati kag Christine Minias Villalobos, kag Star Mayo. No? Thank you, gid Star Mayo. Kay Vanessa. Thank you, gid sa imo dira, no? Nga pag-monitor bisan gabi na dito sa Minnesota State. Pero ara lang sa gyapon na. George Gargasiran, malang pagpamati. George Gargasiran, Christy Vargas, Letol Sibuan, salamat gid Litol Sibuan, sa kay Saint Renz Prado Ignidio, no? Sa si Ivan Malvan, malang pagpamati si Ivan Malvan, si Nobi Magapan, Lunila Tarosan, Muyek Shaton, and Judge Abuela, no? Judge Abuela, sa kay Alexis Bibero Loreco, Jimmy Oliveros Latido, kay Chrisman Gray Balgona, salamat gid, no? Gag kay Earl, di na tong kay Earl to. Sige, salamat gid. Sa kay Aisa Diasis Baloes, sa kay Desiree Cahudo, no? May lang pamati, no? Si Alex Montesa, tamyaw lang sa ila ni Mrs. Alvarez sa Sampurok Ramilo, Barangay Tangob, kag sa pamilya Refuela, dialagdon sang barangay Pandanon DSB, no? Sa kay Humalumina, salamat gid Humalumina, no? Okay, sa kay Jocelyn, may lang pag-monitor, no? Muyek Shaton, good eve kuno from Barangay Stefania. Gab ito guro sa Stefania ay nga good eve. Ayo, Muyek Shaton, bugtaw na kay udto na, no? Mayong udto Action Rex, sa monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, dispelin sa kay Novi Magapan, no? Polspat, salamat gid Polspat. And sa kay Melanie Calbas, no? Melanie Calbas, salamat gid Melanie Calbas. Ayos. Sa kay Rofina Datuin, may lang pamati pamilyeda kuno sa Balatong Manduao family Kilanan, halin sa kay Rofina sang Pangasinan. Sa Pangasinan si Rofina Datuin, no? Ayos, may lang pamati sa kay Michael John P. Season, kaga-monitor siya sa Barangay Old Sagay, Negros Occidental. Ara kada subong Michael John P. Season, ga-monitor sa Old Sagay, no? Niel Brian Balues, Puro 4, Obay, Barangay Agisan, Sudad sang Himamaylan. Niel Brian Balues, may lang pamati, no? Kay ano ni sang Anatop Id Oil Gift. Ay, pwerte. May ngapon kay Action and Defensor ko ng tamyaw yan. Elvira Hilogo, may lang pamati, kaga watching live sa Charito Heights. Thank you so much, Elvira Hilogo. Lunila Tarosan sa corner Gatoslao San Sebastiano, ga monitor man. Araman si Hel Javier, may lang pamati, tamyaw lang si Tatay Adolf, kag Nanay Milagros, dira sa Carmela, Barangay Cubay, Camille Niguray, Barangay Cubay, La Carlota, no? Salamat gid. Rofino Era Gabino, salamat gid, ga-monitor sa Barangay Handumanan, salamat gid sir. Rochelle Folinso Susana, raman kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Mafi Bagumbayan Olfinda, and her family, ga-pamati gid sila now sa Iloilo. Okay, thank you gid. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Richard Riquito, may lang pamati, tamyaw lang si SJ Gallardo, monitor siya subong, no? Sa kay Richard Riquito halin, no? Army Joy Calexton na Jason, may lang pamati, Army Joy Calexton Jason, no?
Ayos, Jeremy Calexton Jason, may lang pagpamati kay Sir Jane or kay Sir Kane Asinho, no? DC May Tadia Imbahador from Pinaginpinan, Kabangkalan ni Siagali. Salamat gida. Thank you gid this reply da from Bacolod City. Salamat gid this reply no? Okay. Binji Galvez, may lang pagpamati sa Sitio Alulong, Barangay Benavista, Himamaylan. No? Arnelpo Disamparado, Diding Alojamento, may lang pagpamati. No? Salamat gid. Ayos. Karon naman ang iban, mahinang kalaban, way nang iba, no? Karon naman ang iba na, daligid lang mga kaakson, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activity. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 na nga tunoras, 12:30 na mga kaaksyon. Pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Kinang
sa tamang serbisyo. Kadtuan tanay ang balita. We have aksyon na Brian Morden gikan sa patrol, no? Gikan sa special assignments sa Dakbanwa sang Silay sa nabukid nga bahin sang Silay, no? Sa barangay Kapitan Ramon sa Dakbanwa sang Silay, no? Ibaloon tani, we have aksyon na Brian Morden. Anong pinakalites nga report angot sa inkwentro? Tatlo tong nagkalamatay, duwa sa bahin sang ginaligar New People's Army kag isa ka miyembro sang Philippine Army. Garing kaundan sa report ni aksyon na Brian Morden gikan sa Dakbanwa sang Silay. Aksyon, Brian? Aksyon na Rex, wagid lang madugay mga 15 minutos abot na kita diri sa Barangay Hall mismo sang Barangay Kapitan Ramon. Syudad sang Silay kag giningagaw ko kadto diri kon maabdan ko si Barangay Kapitan pero naglakat ta sa sinima tiningon padulong didto sa area sang insidente. Action Rex, ano? May na istorya kita diri hulaton ta karos kapitan magbalik karon diri dugay. May na istorya kita diri kay may mga tuloy-an to Action Rex nga wala na sang mga tawo mo sa lugar. Pila binagid atong mga tatlo ka mga pamalay nga lapit gid mismo sa area sang insidente. Way na to sang tawo subong pero ginapangita ko pa sila kung diin sila sa sini nga mga tinion Action Rex kay wala man sang may nagambal nga may ari diri, no? Ang area sang inkwentro babaw pa ni sang Barangay Hall ka subong Action Bay, babaw pa ni. Yes, layo katama Action Rex ang kalayoon sini. Actually, ang sitwasyon amo sini kay kaina pagsulod na dito sa area, dito ko nag-agi sa Hacienda Violeta. Hacienda Violeta sakop gyapon sa Kapitan Ramon. Sa piap na tong area pagid Action Rex. So nagduluhog kami, nagtaklad kag nagduluhog pagid liwat. Amo na tong encounter site mismo, no? Pagkatapos ang area to nanaog kami kay nagtaklad pagid sa isa kadalan, way na ko to nagbalik sa lugar pangagin-agyan ko kaina kay maabulubudlay dito Action Rex. Sumaka ko di sa lain pagid nga taklaron kay ari diri ang isa ka patay nga motong babayi. Basi ma-plastaral na sa aton nga tech or IT ang mga pictures. Ari ding isa ka babayi nga patay man sa mga pamalay Action Rex. In fact, pila ang antad sang napatay ni nga babayi sa una tong nakitaan tong bangkay to sang isa to ka lalaki to? Kuan Action Rex, mga tunga guro sa kilometro. Ba layo-layo pa? Layo-layo kag plus pagid Action Rex nga taklaron. Taklaron siya katama Action Rex. Halin dito sa encounter site nay pilas na ni siya. Hindi lang ko makasiguradong pilas niya pero napilo ning iya siningan dokon mo sa tuo nga porosyon kag base may pilas man siya sa dughan hindi kita mismo makapalapit. And amo ni dito siya nakapadulong sa puloy-an sang isa ka residente kag nakasulod ni siya sa may Pulo-Pantaw ang receiving area. Kag way na to tawo Action Rex sa sambit yang area, no? Ang ining isa lang kabalay kag ang tupad nito nga anak ang iloy nga pamagabalay man way man tawo pero sa iban to nga mga tupad-tupad may mga tawo pa man sa sini nga mga tinion Action Rex. So ang patay gid mismo duha allegedly miyembro sang NPA amo ning didto sa encounter site nga isa ka lalaki ini madako nga tawo kag ang isa diri babayi, no, nga wala pa ni tanan sang mga ngalan sa sini nga mga tinion kay padayon pa ang consolidation sang suko kag nagpamangkot man kita sa pumuloyo Action Rex sa Hacienda Rimonda na ni siya, no, ang incident site. Hacienda Rimonda, Barangay Kapitan Ramon. Hindi kilala sa mga pumuloyo ang nasambit nga mga nagkalamatay, no? Pag-abot ka diri sa Barangay Hall, may ari diri sang pamilya nga ari diri subong. Iloy ini siya sang tag-iya sang balay nga ato to sa atubang mismo ang patay nga babayi Action Rex. So sunod sa iloy nga ini
why sila kakilala, ginpakita ko mga litrato dire. Hambal nila kahubin pagali ni, no? Why sila kilala? More or less pilang pangidaron to sang babae ni? Mga sumusobra 20 or mga mid-30s, 20 to 30, Bro Action Rex. Mga dira-dira nga edad. So, wala sang may nakakilala. Kag ang ining lalaki man, wala sila sini makakilala, Action Rex. Naka-interview man kita dito sa mga, dito gin mismo kay nga may mga pumuluyo to, hindi nila kilala ang ining nga mga persona suno sa ila, Action Rex, no? So suma total, 3 ang patay, 2 ka ginaligar NPA, isa ka bayi, isa ka laki, kag isa ka miyembro sang 79th IB, sang Philippine Army, and the person of PFC or private class, first class, na si Christopher Alada, Action Rex. PFC Christopher Alada, no? Alada. Muna siyang napuruhan, nadala pa niya sa ospital, Action Bray, no? Dala pa sa Hospital Action Rex ang nasambit nga dalagit pangunsiho to binong kung anong butsilingaw nila. Oo. Nagapanawag abi. Okay. Nadala pa ni sa ospital pero ang iya nga igo Action Rex ulo. Ulo kag suno pagani kay Police Lieutenant More or less Colonel pila ka NPA ang na-encounter nila sini? Waiga palariho ang statement sang kapulisan kag Philippine Army hambal sang army kay na mga 7 to 10. Galing hambal sang army hindi mo magid matansya kung kakabilog kati ara kami sa enkwentro. Gani? Posible nga damo gid. Ang mga backpack ni sa NPA ni? Yan na pa Philippine Army Action Rex. Okay. Kaya pinangbili na bala nila bala sang nagumpisa ng linagsanay nila. Pinangbili nila or dira sila nakastay overnight maybe before nga nag-proceed dito sa area. Gaano ning NPA ni sa maenkwentro nila man may tolda or nagapatrolya man ning NPA nagapanglakaton man ni sa bukid ni? Ano ni? Ang mga NPA naga-standby lang na sa isa ka area Action Rex. Pero wala iya tolda. Why sila tulda? Dobra lang sila binaga-serve nila nga palang Nagapawayway. walanda. Pero may mga kaldero sila, 2 ka kaldero, ang isa buta, ang isa tunga na. May mga tupperware sila nga may posible mga sudan. May mga dilatas sila dito nga mga bukas naman. Mga personal belongings nila. May mga portable radio sila. Kag madamo pa nga mga bayo Action Rex kagamitan. So sa bangkay sang lalaki nga ini may na-recover dito Armalite M16 Armalite rifle. Sa recovery kita nung ma-recovery nila amo ning na-oribay sang isa sa patay ni nga M16 Armalite rifle. Yes, abo pala nang nakita na to dito tagamot to mga personal belongings sila Action Rex. Kagamitan nga nagamit nila magkaon sila. Amo pala nang dito pa lang sa area nga nakita naton in actual, no? Pero ining Armalite nga armas hindi ni matansya Action Rex kung na nagpanag-iya sini ang laki gid bala o kon ang babae. Kaya may posible Action Rex nga suno sa mga army dito kag pulis nga posible ang babae amo ni nakatiro sa army. Kaya nagkibutay sa Action Rex mo. Luwas sa kay PFC Christopher to, way na sang iban nga napilasan or sa panig sang militar na sablagan Action Bray? Ati suno sa kapulisan kag Philippine Army wala na sang iban pang napilasan Action Rex. Why na magluwas sa iya, no? Amo man to pero check ta karon kabalo ka ang sige pa man ang clearing operations kag why pa reported initial pa man tong mga reports ang ginaboy sang Philippine Army sa aton dira nga exclusive nga pangalagad sa nabukid nga bahin sang Kapitan Ramon sa Dakban wasang Silay Action Bray. Dali lang kay nautod siya. Dali lang kay balikan ta si Action Brian Morden reporting live gikan sa Barangay Hall na actually sang Barangay Kapitan Ramon sa Dakban wasang Silay kay nag-os-os na nagpanaog na ang tropa sang militar kag kapulisan kag mismo kita didto ang Aksyon Radyo Bacolod nga nagsaka sa area kung sa din didto nagluntad ang encounter sa sining
aga or more or less kay na mga lasais ni sang aga mo na tabo kag naglawig pila ka oras tubtob sining mga inoras didto sa gyapon ga report si Action Brian Morden. Balikan ta si Action Brian Morden gikan sa Nakbanwa sang Silay, no? Hindi sa makontak. Daligid lang, no? Kay nahilo talang oras tao. Sige. Action Brian Morden ang imo sining linyada siguro Action Brian, no? Kay para matigayon naton nga makuha ang pila ka mga detalye gikan sa Dakbanwa sang Silay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:43 ang aton oras. Balikan ta si Aksyon na Brian Morden gikan sa Barangay Kapitan Ramon sa Dakbanwa sang Silay. Aksyon, Brian? Proceed. Oh, tudutod. Aksyon, Brian? Ngita-ngita guro da na bakante da kung anong mayo direction, Brian, kay daw ga kautod ang imo sining signal dira sa area. Action, Brian? Action Rex. Okay, proceed. Yan ay panudog ng actionans kay may ang bilan sa kilid na nagpundo area, no? So sa number na kay Action Rex, ang hitabo na nagbulaga ay ni sila amo tong ang pag-igo ay sang army kag NPA amo tong napatay kuana guro mga duha ka dupang distansya. Action Rex. Kaya pasaka ang Philippine Army naka-plastar ang NPA mo sa babaw. Okay. So pagkibutay arak-arak dayon na tsambahan gid atong si PFC Alada. Ang igo gid niya diri amo ang ulo. Fifth si Alada, miyembro sa ano ni gani? 79? IB. Aha, 79 IB. Aha, yes, Action Rex. Okay. So, ang babae nga may mga istorya dito, mismo nga din Philippine Army, di man ka-conclude nga kung sinong gauyat sa Armalite. Posible nga ang babae, amo man na nagauyat sa Armalite, may pilas initially sa butkon, kag sa kilid sang tuo nga portion sang dughan niya. And nakadalagan pa ini siya, kating pilas niya sa babaw. And nakitaan dito nga may ara siya sang, ang pilas niya may ara sang laki-laki, Black Rex, ginhigtan pa, meaning may pila ka mga nagbulig Kuno mo may sa iya. nagbulig pa sa iya. Yes, Action Rex, may nagbulig sa iya. Agod nga maidog yung kagalingon niya, abi, o makapalagyo siya, no? Sa munang sitwasyon. Atong lalaki nga NPA, dito mismo sa kung dito nga lugar sila nagahukbong, why na to siya nakaidog pa dito, Action Rex, kag dito siya napatay man. Now, sinimatin niyo, may gina-check kami, kay may report, initial info lang niya, subject to confirm, may isa pa gid ka babae man nga gindala subong sa hospital. Uy. Oo, kag pilason man ini-pero check na mo ni karon digidugay or basta naga-monitor si Action Rofo Dieta sa may provincial hospital nga didto gindala, no? So sinimatin niyon, ang bayi to Action Rex why na to gindayungan ato siya gimutang sa sako kag gindala. Ang tingalahan ng namon kay didto gihapon nagbalik kay nakita namon before kami nag-move out nga naglakad pagwa diri. Dito sila nagbalik yapon sa kabudnayan nga mga lugar padulong sa Violeta tunga Hacienda. Action Rex. Sino? Ang katapos ang Philippine Army. At iba sa may PNP, operations pa siguro? Dalaman to nila ang patay nga babae at ang galing. lalaki. Action Rex. Kita yan, naglakat na lang kami diri sa may kampuhan. Siguro mga 3 kilometro ang ginlakat namon. Halin dito sa may area, gid sa may balay ito nga dito nakitaan ining babae, Action Rex, no? Sa nasambit nga area. Pabati ko lang ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate sang na-interview naton kay na Action Rex dito mismo sa area, no? Kanaghatag sang information sa aton nga kulo kompleto kaina sang tulo temprano pa. Dili kay plastar ko lang Action Rex, ano? Ang siring tingog sinimat niyon
ginakuha na to na. Dali gid lang kay Ang inyo sinima batian tingog inisang chief of police ang dakbanwa sang silay in the person of police chief inspector ni siya Colonel Pitati, no? Amon isang hepe kay nagkadto man to actually mga kapulisan sa area mo. Pagkatapos ang Philippine Army ga-operate pa kagang duha ka bangkay itong babae kag lalaki sang NPA gindala pa according sa report ni Action na Brian Morden sa area sa dito sa isa man ka area, something sa area sa gyapon sang Kapitan Ramon. Kung anong purpose adto, sige pa sa gyapon ang operations posible may ginalagas pa ang aton sining nga mga katapos ang Philippine Army. Proceed, Action Brian. Yes, Action Rex, ari si Police Lieutenant Colonel Robert Pitati. Anong oras mo ito na-receive silang report kung meron 3 encounters area? Around mga 6:55 in the morning, concerned citizen call the police station informing that may firefight or may mga shoot house na butiri, may mga tupok sa armas sila na nakatihan. Ano yung lugar? Barangay Hacienda Rimonda, Barangay Kapitan Ramon, Sinay City. Sila sir ka na-encounter na sila kami sir. Pwedeng sa aton nga mga operating troops, members ang 1st and 2nd platoon of the Bravo Company of 79th IP. More or less siguro 15 to 20. Personalities and then sa firefight, nag-scampered sila in different direction. May mga wounded sila nga nakita nakita naman natin dito, mapicturan ninyo kayo ng sa mga attack sa mga tubuka coming from the wounded sa yung People's Army. May na-describe sa Philippine Army. Approaching yung aton operating troops, tapos para na nga naka-plastar man ang NPA, makita nila dito sa may sa may scene na may ara. May prepare pa sila sa ila breakfast. May kami ito nga puno pa sa kanon, they're preparing for their breakfast, and then our operating troops approaching also. So nagkabulaghaan normal lang sila patrulyas at si combat operations protected by the kami mga info siguro may info sila. I cannot speak the details operation. Action Rex, sa manang porosyon sa palayag ni Pitati, na malamig-lamig na interview na ito kay nagpasalamat kita sa iya nga nakahatag sa initial nga mga information gikan mismo sa kapulisan, no? Sang suko nagsaka dito, labi na gyud sa lalaking patay kag patigayon ang inspeksyon, pag-investigar, gin pangtipon ditong tuman kay madamo ang mga basiyo sang bala. So nagkalain-lain sa isang armas Action Rex sa gibaluon ato kung sinong tag-iya sa mga bala nga ato. Ang diri sa piyak nga area sa may babae, may na-interview kita ditong may na-interview kita ditong presidente, amo ni siya ang Iloy sang tag-iya sang balay nga dira mismo nagakayaon sa tubang sa iya balay ining babae. Kag nakasulod gini sa balkonahe man gani mo ang ining babae kay ang dugo Action Rex laptada sa may balkonahe nila. Way nako naglingling pa sa sulod sang balay kung may dugo man didto kay pertahan medyo nagka-open gamay lang. So way naka nag pa nga maghilabot dito Action Rex. Aring Iloy sang tagiya sang balay kay tagiya di way kukita way man di Action Rex. Amo ning hitabo kay nasuro siya. Hindi ako siya na ako na inaka ko ikinito nila mo ipabinara tinitubyo ng wata naghahagan sa lalay hindi dinaragan kami inahin kami siya sa ito sa bakit talaga na itaasuran bakit ang karapatong palapit ay talaga ako pag-isikap ka na hindi ko kapit kahit ka mong batahan mo pang lalaki ka natin tapi anak ini akan jadi cakap. Oh, itong may tatay nga babae, sino ito balay ka na? Ito, kata ko nga babae.
Why? Isa rin naglabay ito. Dahil sa puntahan na ako, kita ko pa, puntahan ito, hindi may hindi nga daw luka mo, tapos punta ko, may puntahan doon. Nakakabili sabi nila, Action bay? Yes, Action Pagkaroon talang ng mga tingog sa mga interviews mo dira sa Dakbanwas ang Silay para nga maklaruhan gid naton inatanan, no? Anyways, kay ari pa si Congressman Alan Peter Cayetano ho, naka-standby pa sa Action bay? Yes, Action Rex, pa-kompletuhon ta ni Ron. So, ang resulta sa encounter, isa ang patay sa mga miyembro ng Philippine Army, kag duha ang patay sa ginaligar NPA. Yes, Action Rex. Asto sa mga recovery, pagkarunan tayo na kung anong mga recovery sa encounter site. Proceed, Action Bray. Yes, Action Rex. Sa munang pinaka-latest sa telemetry i-check na lang namon diri sa kapitan sang barangay Kapitan Ramon. Kantong pila ka mga pamilya diri ang na-displaced for the meantime sining encounter nga ini. With action nani Kirao para sa special assignment ini sa Action Brian mo na report una sa balita una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Bantayan ninyo sa Action firing line karon ang kompletong detalye ni mga ka-aksyon, no? Para hibaloan gid ang full details kailangan gid ko sa tiyempo ho. Santon Plaza Balso Panay pampakinis pampaputi sa Pantanay ang interview sang DZRH sa kay former senator kag karon congressman representing sa Pateros Tagig Pateros mga kaaksyon si Senator Alan Peter Cayetano. Kasama ni Sherwin Alparo ngayon si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Sherwin, good morning. Magandang umaga, Angelo. Nasa linya natin ngayon ang isang Kristiyanong leader, abogado at mambabatas na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho. Sa loob ng halos 3 dekada ng paglilingkod bilang Cabinet Secretary, 4 na term bilang Congressman, 2 term bilang Senador at Speaker of the House of Representatives, ipinaglaban niya ang karapatan ng mga pinakamaliliit at ng pinakanangangailangan ng mga Pilipino. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang Speaker, na ipasa ang Bayanihan 1 at ang Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga apektadong sektor at nagpalakas ng ating laban kontra sa COVID-19. At bilang Speaker, naibalik niya ang tiwala ng taong bayan sa Kamara, kaya napataas niya ang trust rating para sa institusyon. Ngayon naman ay isinusulong niya ang pagbibigay ng 10K ayuda sa bawat pamilyang Pilipino para makabangon sa gitna ng pandemya. Ang tinutukoy po natin ay wala pong iba, kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Well, purihin ang Diyos sa pagkakataon na tayo'y magkausap ngayon na Sherwin, Angelo at syempre sa mga kababayan natin sa Luzon, Visayas, Mindanao. At ang ating pong napakalakas po ng inyong show, of course, sa mga OFWs all around the world sa social media. So, binabati natin sila at sana nasa magandang kalagayan po lahat. Ako, Speaker, kukunin po sana namin yung opinion po ninyo sa naglalabas ang mga issue ng korupsyon at mabagal na paggamit ng pondo sa ilalim po ng Bayanihan 2. Ayon po sa report ng COA. At lalo pa po yung tungkol naman sa laban kontra sa COVID-19. Unang tanong po, Speaker, sa gitna nito pong pandemic at paglaganap ng Delta variant, nag-release po ang COA ng mga reports sa mga ahensya ng pamahalaan para sa lahat ng executive departments at may nakita mga problema. Isa dito, yung Department of Health na may deficiency na 67.32 billion budget na para sana sa COVID-19 response. Dahil dito, maraming missed opportunities para sa mapabuti sana yung laban ng ating pamahalaan laban sa pandemya. Ano po ang masasabi nyo po tungkol dito at sa tingin nyo po ba, tama po yung ginawa po ng COA? Well, kung titignan nyo po, no, sabi natin, makadiyos po tayo. Alam mo, ang anuman maging religion po natin, our God is a God of order. Diba? So, dapat very organized, dapat maayos. So, simple lang naman po yan. Ang planning at implementation ay nasa executive department. Pero yung accountability po, no, yung siguraduhin na sa tama gamitin at tama implementasyon, 3 po ang maasahan mo dyan. Una, ang media. Pangalawa po, ang House at saka Senate ng mga oversight committees.
at pangatlo po ang COA. So, parati ko nga sinasabing, don't shoot the messenger, di ba? So, kung hindi mo gusto ang sinabi ng media, ang sinabi ng OCTA, ang sinabi ng COA, ang sinabi ng Kongreso, sagutin mo kung mali. Pero don't shoot the messenger because accountability is essential. Having said that po, grabe talaga tong Delta na to. And nakikita ko naman po ang sincerity at sipag ko ng IATF at ang pagmamahal ng Pangulo sa ating kababayan. So, ang tingin ko, Sherwin, balanse ang issue dito, no? How do we balance na may accountability pero hindi ma-interrupt o ma-discarril yung response natin? Tandaan mo, Sherwin, 2020 pa lang na budget yan, ha? I'm sure paglabas ng audit ng Bayanihan 1 and 2, lalo Bayanihan 2, kasi katulad nung 10,000 mahigit na 10,000 na tablet o kaya laptop hindi na lumabas, last August pa yon. Yun ay sana para paghandaan yung 2021 budget para mga bata may digital devices. Ngayon, parating na yung 2022 budget. So, kung merong pagkukulang, wala naman talagang perpekto. Ngayon, kung meron pong organized na pagnanakaw, Pangulo mismo nagsabi, di ba, na kung gusto mo mawala corruption, sabi niya, martial law, no? So, although I don't agree with him na kailangan mag-martial law, he acknowledged na may corruption. I think ang sinasabi niya lang, it's not an organized and it's not led by his administration. It is the individuals who are taking advantage during this time na kumita at nakawan ang bayan despite yung hirap na dinadaanan ng ating mga kababayan. Speaker, sa tingin niyo po ba ay nakakatulong o nakakasama pa itong mga ginagawa pong report ng COA? In general, nakakatulong. Any accountability, nakakatulong. But syempre, ang test parati dyan, pagiging reasonable, di ba? Naalala ko ilang beses po, whether sa lokal o sa national, kung saan naging unreasonable ang COA, na-hamper tuloy yung delivery of services and goods. Kahit sa Southeast Asian Games, nakailan meeting kami with COA bago kami mag-umpisa to explain to them na ibang klaseng animal itong organizing committee, umuo ng umuo, tapos nung nag-start, problem after problem ang binibigay. Having said that, alam naman namin that they just wanted to make sure na maayos lahat. Kaya nga ako ever since, no, nung tinanggal nila yung pre-audit, kine-question ko yon. Sabi ko, I know as a good practice, most have to be post-audit. Pero minsan, katulad po nung infinity pool na binabanatan ngayon, hindi ko pa napag-aaralan yan. Pero kung may pre-audit, dun pa lang sana, kung talagang hindi dapat, natanggal. Ngayon, kung may magandang dahilan naman, kung bakit ilalagay yun doon, sana walang question. So I think kailangan natin i-combine to some areas kailangan ng pre-audit, yung other areas ay post-audit. So katulad nung 700,000 na computer, we cannot judge until we find out anong klaseng computer yan. Kung yan po ay computer na worth 100,000, napakalaki overpriced yan, hindi sapat na tinigil mo yung pagbili. Pero kung yan po ay talagang specialized computer na ganun ang halaga, ba't mo naman ititigil yung bidding? Ngayon, kung may pre-audit sana yan, sana napadali. So, Sherwin, nakakatulong in general, pero we have to make sure na nakafocus tayo. Alam nyo, etong Delta variant po, no, pati bata na apektuhan. There are some hospitals na between 20 to 25% ng kanilang pasyente ngayon, mga bata. So, maraming magulang hindi to alam at nakikita ko sa kalye, although karamihan nakamask, minsan mga bata naglalaro pa, walang mask. Kaya dito sa Taguig, may umiikot talaga na nakatrompa na pakiusap sa mga magulang, wag muna palabasin ng mga anak. So, there's so much that we have to communicate to our people na minsan nadidistract talaga pagka may bangayan katulad nito sa COA. On the other hand, we have to do our job well, di ba? At nakakatulong din na paminsan-minsan may nagpapaalala sa atin, lalo na katulad nung sa media. Nako, at may mga iba pa ho ba kayo nakikita na mga maaari pang gawin ng ating gobyerno para po mas mapaganda pa itong COVID response natin sa kasalukuyang problema? Well, whether relasyon ko sa Panginoon, relasyon ko sa aking pamilya, ang aking pagiging public servant, fundamentalist ako, Sherwin. So, naniniwala ako sa basics. So kung titignan nyo halimbawa, sa UK, sa US, sa Cambodia,
binibigyan na ng third dose, no, or ng booster shot yung mga medical frontliners. Meron tayong ilan medical frontliners, may comorbidity pa, pero dahil kulang, tumutulong sila. So kung whether yan po ay sa testing, nakita natin nangyari sa RITM nung marami pong nagkahawaan yan dati, nagsara ng ilang araw, naapektuhan po tayo. Isolation centers, testing centers, laboratories, hospitals, not to mention po even yung mga barangay health centers dahil hindi naman po tumitigil yung ibang sakit. So that's an example po. Why don't we allow, tama na yung napakaraming diskusyon, nandyan yung science, ginagawa na sa ibang bansa, bigyan nyo na ng booster shot yung mga A1 para hindi ma-overwhelm yung ating health system, no? Ganun din for example sa nurses. Bakit pag-uusapan pa kung bakit contractual yung iba, irregular nyo na. 'Di ba? Ayusin na natin sa batas. Kung sino pang nasa frontliners, sila ang mababa sweldo. O katulad ng barangay health workers at tanod, barangay nutrition scholar, tuloy-tuloy po sila, pero allowance lang nakukuha nila. So sa akin, Sherwin, Angelo, balik tayo sa basics, 'di ba? Yung more vaccines, testing, isolation, and then take care of people. So ulit nananawagan ako na magkaroon ng hunger hotline. Marami tayong kababayan hindi na 3 beses kumakain sa isang araw. So kung hindi natin i-approve yung 10,000 ayuda o kaya maraming mga programa na medyo mahaba pa bürokrasya, paano po yung gutom? Sana may phone number, tinawagan sila, i-check nyo lang sa barangay captain, tapos dideliveran kung talagang wala na talagang makain. So sa akin, Sherwin, yung back to basics tayo. Maraming salamat, Speaker, sa inyong mga napakagagandang mga ideya po muli. At alam po namin na marami po ang naghahangad na sana magkatotoo po at maisabatas po itong inyong mga dinidiscuss po palagi sa atin dito po sa DZRH. Well, maraming salamat sa inyong himpilan at lalo sa inyong programa. Alam naman natin, Mr. Science din si Angelo. So sana po tuloy-tuloy ang flow ng inyong impormasyon, balita, kasi marami talagang fake news at marami po talagang agam-agam. Di ba yung sabi nga nila, yung vaccination hesitation o vaccine hesitation. So sana po, no, lalo po kayong pakinggan at tuloy-tuloy po ang pagserbisyo nyo sa sambayanan. God bless you at salamat po sa inyo. Ang ating pong Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Ako naman na number 6, Sherwin Balara Bata Alfaro, DZRH, ang kauna-unahan sa Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid sa ato sining mother station ng DZRH Manila. Upo dito si former Senator Alan Peter Cayetano, mga kaaksyon. Sanbayanay sa mga reports sa ato sining mga action reporters. Daw lang alanggid ko sa tiyempoho, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Malakay Finance Corporation o ba siguro
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto kikilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 23 ang aton oras, gayuhom ko sa oras na daw ay puwerte. Sige, kantuan taanay mga nabilin sa ato sining
mga reports malabutan talang unahon tanay si aksyon din nabuso sa patrol dugang sweldo sang sugar workers kag pagpauntat sang kware sa syudad sang Silay ginaparawagan sang NFSW kag KMP Negros, no? Kay nagpatigayon sila sang press conference subong nga gadra sa Negros Press Club. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. National Federation of Sugar Workers Philippine Mamludakit ng Pilipinas Negros na doon sila sa Mautasal sa probinsya. Ilabi na sila yung panahon sa Tiempo Muerto na ginatawagan hanggang pangagkabigay-dumon gulat mas ng pandemya. Sila sa katapos ng PMP sa pagpanguna sila spokesperson ni si Danny Tabora, ilipipon ng trabahador sa Hacienda na nag-inkan sa 200 pesos sa kada quintena. Hanggang pa, doon katuwid na production desk na wala sang saka sa sila ng mga sugar workers o bisa manublan dito sa 2019. Ilaman ginapanawagan na unta to ng party operation sa siyudad ng Silay, bakit ako ang epekto sa ila panalong, kaya pa apektuhan sila sa pagbaha. Hanggang pa, apektado ang ginatuaan ng tubig para sa ilang mga talamnan, kaya yung aligar, wala ang public consultation na napalukang nagpawala pag wala sila ginabuligan sa local government ng siyudad ng Silay. Pamatiyakan, ang kabantid po pahayag ni Dan Pagbuka. Wakasan, no, dapat natupagin din sa gobyerno. Ang una naton punto sa Chief Pumerto nga nag-aabot mismo kada tuig sa magsugod sa bulan sa Mayo tub September, wala sang maayong obra, no, ang aton mga mamumugon sang asyenda gani nagaluntad ang malala nga gutom diri sa isla San Negros. Wala labot sa sini, ari man ang nagpalala dugang, no, sa gutom sang hanay sang mga gagmay nga mangunguma partikular, no, dire sa Silay City, no, nga nagabaha dira ang mga quarry operation nga ginapasuktan lamang sang local government dira sang San Silay. Gani nagapanawagan isa man kami dira nga nagapanawagan nga dapat untaton ang ginapatigayon nga quarry operation kay magahalit ina sang kabuhi sang Pumuluyo. Wala ini gilantaw sa ngaton panguluhan government dira ang kabuhi sang tao. So nagasa nagligad gani, no, bisan ang tindog sa Pimo hindi kami komportable, no, hindi kami Balikalin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Eden Abuso. Una sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Abuso sa iluhan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa City Government or sa New Government Center. Ini may kang tanan sa isa kagatos ka mga individualo sa merkado sang Barangay Estefania target nga mabakunahan sa patigayunon nga mobile vaccination sining nga hapon mga kaaksyon. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Alam mo, sining nga po Aksyon ang mobile vaccination paagi sining vaccine kunining mobile bus na gina-utilize karon sa city ang schedule dira sa may Estefania market sa rin isa kagatos diri ang kanamuon. So matotal sang yara sa listahan na mismo ang barangay officials man sa Barangay Estefania ang nag-submit sa bahin sa EOC. Sunod rin kay Kapitan Engineer Jerry Tingson, ang isa kagatos na tiamo na ang tapuson o kung nangilas ning pagabakunahan sang mga vaccinators on board sa sining mobile bus sa rin ang schedule nila until 3 p.m. lamang and then mag-asilo naman sa area sa Villamonte sa Naibaluan. Prior sila nagpadulong dira sa Estefania una alas 10 sining agang nagkadtoning bus sa bahin sa Burgos Market. Yari ang porsyon sa parayan ni Kapitan Jerry Tingson. Depende sa nasabit namon nga kuan nga lagi kami man nag-determine sa market mo kagang pamilya nila. 100 lang, 100. Pero aside silang 100, kung may walk-in na karon ka, i-allow ninyo? Depende na sa gabaksin. Kami wala ga-decide. Sa gabaksin na 100 kay tiyan mo mala na instruction ni Dr. Yap mo.
Wala sa next na pinagka-latest na palayag sa kapitan ang kanamuon karon suma total sa sinumover vaccination patayan sa action reports afternoon edition. At na-action nyo, action at pahihupo na sa Brito sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Indigid mahilota ang balita ni Akson na Eric Magbanwa sa BCPO kag ang balita ni Akson Eden Abuso sa Kapitolyo pagkarunan talang ina no sa hapon kag sa gabi no. Life extension na vitamin pagali sa piyak mga linyaw. Sige, Action Roger, pagkarunan ko lang ng balita mo. Gikan sa syudad sang Cadiz, mga ka-aksyon. Daligid lang kay matag tanay pilang ka mga commercials. Pikitigid ta sa Aura Santa. Standby! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas ka balanse Matuod ng mensahe Wala sang hinadang pilihan
Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang iladang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 34 nga oras, kantuan tanay ngang isa ka flash report na po sa aksyon na John Diaz sa patrol. May patay nga kuano na lumos ni siya sa suba sakop sang Purok Busay, Barangay Kabog, sining syudad sang Bacolod. 7 ka tuig nga bata nga lalaki ni. Aksyon na John Diaz sa patrol. Aksyon John. Aksyon na rin. Dapat magkaroon na live kita na report. Mismo sa may suba, no? Sining area nga sakop sa Purok Busay, Barangay Kabog, syudad sa Bacolod. Yung matapos nga, isa din kami ito nga bata ka lalaki ang na lumos Aksyon Rex sa nagapaligo, no? Mismo sa may suba. Actually, ang area diri napalibutan sa mga yan mga kahoy diri sa palibot. Pero tsempuan siguro dito gusto sa nadaluman nga portion sining suba na lumos kining pito-kate. This area ang mga dugay-dugay man ang tisa nga nakitaan ang kining lawas sa pagpadulong sa rescue diri mismo sa area. Ang Purok Busay para sa mga ka-aksyon, kung halin ka mo dira sa may Barangay Alice, particularmente sa may Bangka Metal, pausoy ka Aksyon Rex pa south na portion. Ila pala ang area ko sa likuan, sa pasay nga jeepney, sang Barangay Handumanan. Diri ka na Aksyon Rex, balik sa may Sigasco Road. So, from Sigasco Road, amo na, bilog na ng area, sakop na sa Purok Busay, Barangay Kabog, Sarad sang Bacolod, at first, mambawag ka nga daw diri suba. Pero kaya sa likod sa mga panimalay, diri sa dalan, usuyod mo mga more or less, mga 1.5 kilometers ang lakton. Dalapot, diri sa may suba na ini, na nga ginatindogan natin subungan, kita diri sa kilid sang suba. Siniya mga tinion. Actually, may mga upod ni siya paliko man, nga mga bata. And then may mga nakakita. Pero ito ganita, isa ta na upod yata, ari din may upod isa. Naagula, may magulang sa Aksyon Rex nga upod. Ano ganingalan mo? Sa spray na may edad? 14. Sino to upod nyo kayo na? Kami ni Maoy, tapos maungod ko. Ario, nagpasaka sila balas. Wala kami nakabalo nga, nagsunod sila balahaw. Kaya ang upod sa mangod ko na lumos, ang mangod ko man nga may buot-buot na. Di, nakita yung galing nga pangayo na tabang, wala yung mga kuming sugidan. Bali, ang upod ka mo, 3 ka mo butod, arada, sanay. 2 lang. 2 ka mo, ang mangod mo to na lumos. Hindi, ang kapasaka balas. Oo, tapos? Naguna din sa pulit. Ang mangod, kaya galing nga na lumos, naara na to siya. Nabupod ka? Oo, nagkapangayo na sa tabang. Wala giging buligan. Tapos wala. Pero lapit naman sa inyo? Hindi, layo. Bali, layo na sa sinyo tindugan. Kamu yung nagapangkwa ka mabalas? Tapos siya nagligo man to? Tugay, ano mga oras? Alas 9. Sangada? Oo, alas 12, nasa nakwa. Bali, anong una nyo nakita? Nagkapakapa ka sa? Hindi ako nakakita, mangod ko. Tigil sugidan niya ko. Tiyan mo to, puso naman din namon ulit to. Mo to,
natandugan sa dalong tubig. Amo tugi pasaka sa bala. Pagpa siya, haway na sa ginawa? Wala, naging dalagan sa dayon sa balay. Pero ang subada, kamukay na sa ato kamuto, ano man, ano gin man, dalom gin. Dalom. Ika, saya, pero mas kapaligo. Wise, hindi lang gid. Ti permi na dala paliguan? Pero yun nga area, pero may ka paligo? Mag-ulam? Mag-ulam. Ika nakasapong nga diktubig ka mga desisyon nga magbalasaw? Kay, ang basta mangod ko mga damo, ito ko balas, ikagitan auto nila. Tapos dito ka mo, ara man ako mas kilid sa ba? Iyaga pang balas? Di wala nyo kitalo pang dan, nga naglumpat sa Kay, ba? damo, mandatawo ka gina, mga bata mo, di wala man ko nila rin subidad. So pagkita nyo, kapakapa na lang sa? Nakasinggit, basta matabang ka Wala lang? na, tapos pagsipa ni Mao, yara na sa dalong tubig, nagpababaw na sa tayo. Bali kung sa diin sa nakita nyo kapakapa, dito lang sa dalom na kuwaman? Oo. Sa kilid-kilid, isang ano. Ano man, inipito ka pa, hindi wala gabantay, anong tabuaw? Sinong gabantay ni sa iyagit? Why kay tagali namon niya, ara to siya sa balay, di wala ko nag-expect na masunod sa gali sa amon. Mupod sa gali. Dugay, 3 ka oras at isang nakakuha sa dalom tubig. Pero yung area na, may kapaligo ng mga lagko. Mga kabataan, wala talaga tineri ka Wala paligo. lang ko kabalo, kahit isubong malang ko na ka, ano. Bago lang ka madagali ka palapit. Action Rex, no, si Precious, 14 years old nga magulang. Sinipito ko tayo bata. Anong ayo na isang mangod mo? Ron. Si Ron, no? Ti dinambang kay subong aksyon dyan? Action Rex? Dinambang kay subong? Ang si Ron, gidala sa ospital, anay. Pero pagkuha siya, nang buhay pa ako, wala. Ano na patay na gid? Gidala lang sa ospital. Yung ano lang, stop. Ang ginikaran mo, ano to? Oo, si Papa nagapas, nanto kaya na sa sobrahan, pagtawag. Ano ba yung papa mo datay mo? Gano'n? Dulo, sa mga tinawag, sang... Driver? Mama mo ya? Sa sunod balay lang gaubra. Wala di saya, gaubra di sa? Kabini ka mo lang yung mga ginik na mga magulutod, kaya bantay. Okay. Sige, basi kung matipo mo ng ibang nga mga detalye, aksyon na dyan masunod lang na sa Facebook page ng Aksyon Radyong mga kaksyon naton. Yes, Action Rex, sa po naman ang masubo-subo din nga tabo, sinimpito ko tayo bata naman nga lalaki nga nalumos diri sa area sa Purok Busay, Barangay Kabog, Surad sa Bacolod. Flash report sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action dyan, Diaz. Sunas ito sa aksyon sa Bacolod Action. Action! Report! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa bilang importante ng mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod sa Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad, kita buwasa, diri sa inyo sining palatuntunan, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod, nagagda na kita sa masunod nga programa,
ang This Is My Life upod gi-aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sinikaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon una sa balita, ura sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig Tubtob sa masunod. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.